Kalaban palangga. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Life is what we make it. Ari ako subong sa imo atubang. Madama ako sang palamang kutanon sa imo. Natubtub subong. Wala mo ginasabat. Wala sang kaatagan. Abi ko! Ikaw ang matanaganan ko sa tion nga ako nagaisahanon. Nga sa tion nga ako nagakatumpa. Ikaw ang mapabangon sa akon. Nga sa tion nga ako ginalapak sang akon pamiho. Ikaw ang mangapin sa akon. Pero wala ka! Ipabayaan mo ako! Ginatilawan mo ba na ako? Kung do'inggin kutob ang akon kabakod? Ang akon kaisog? Agad nga atubangon ang mga pagtilaw nga ini sa kabuhay ko? Kung ginatilawan mo ako, sige! Deal! Hindi ako magpalingkang sa imo. Hindi ako mag-atras sa panghangkat mo! Atubangon ko sa may kaisog, kagkabakod ang tanan nga pagtilaw nga ihatag mo sa akon! Atubangon ko! Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay Palamagkutanan sang isa katinuga nga puno sang paghinikip, pagkasubo, kag mga pagdilaw sa iya kabuhi. Malampuwasan ay haniya ini? Sino siya? Ano ang iya mangin kabuhi? Isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing kasaysayan ang amon ipabati sa inyo. Dili sa amon matahong nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. Isa naman kaproduksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, BYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radio. How a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Aksyon Radio. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat.
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulon yun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Funny how a lonely day can make a person sane. What good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. Kagkaron, sa kasugpon sa aton matahong kag makatalandog kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Siya kasaysayan. Maria Mestiza. This is me. This is me. This is my... Gabi ang di ko sa pagbulo ba? Piyo nga natingala si nanay nga gabi na ko. Ano abi kikita mo sa pasero eh. Kanugon mo sa kitawon ko. Mga lagyo na abi. Ay, manglakdod na lang ako sa lagyan ah. Agod nga dasig ko sa balayong makalambot. Malipay gid si Maria kay
Nabakal kong tinis nga gipabakal sa akon. Hindi, kasilaw. Ang nasugata ko kasilaw, hindi ko makakita. Hindi! Makabunggo ko! Hindi! Lola, wala pa si Papa, ha? Amo gani. Nagabihan gid siya. Basi ko nagapauli naman ato. Malibay gid ni si Papa sa ipakita ko sa iya. Nga ano ina? Ang card ko, Lola. Ay, ara na ang card mo? Ate, taas man ang grado mo. Oo pala, Lola. Tagas ang grades ko. Dalagani ko sa top 10, Lola. Ay, abo! Sus, maayo apo ko. Malipay gini karon si Papa mo kung makita niya inang card mo. Puwerte naman sinakaroon ang ngisi niya. Amukit, Lola. Promise ko na kay Papa nga matuon gid ko ya sa Mayo. Agod na kon makatapos na ko nga mangin isa ka abogada sa ulihi. Damo na ta kwarta. Hindi na tayo magbiyahe si Papa sang tricycle. Baklan ko na si Papa sang nami-nami nga salakyan. Kag ang aton balay, dako-dako na. Ay, abo! Kaya siniho nga kagamay, gubaon pa. Kalami, isang hando mo, apo ko, Matuman mo gid ina ang mga hando mo. Basta magtutom ka lang sa imo pagtuon, ha? Kag magpanikasog ka gid nga makatapos ka sa imo pag-eskwela. Tumanan ko gid na iya, Lola. Mangin abogada gid kuya sa ulihi. Naluoy na ko kay Papa, Oy, Maria, makabut-anan gid sa imo nga pagkabata. Wa gid magsala si Papa mo sa pagkuha. Ano, Lola? Ano sling mo? Nano, ano? Wala magsala si Papa sa akon sa pagkuha sa... Ha? Sa ano? Ay, kon apo, ay abot. Nalipat ako sa inughambal ko, Ay, ano man ko yaman? Jutayan ako makatabinas. Lola? Lola? Ay, huugali, apo. Mauna na lang kita panyapon kay Papa mo, ha? Jebasyon! Jebasyon! Ito si Marga man ina, ang asawa ni Isoy. Ay, alay ka kay abrihan ko siya. Ako na maabri sa iya. Oy, ara na, Marga, ara na. Dali lang. Ari ka man. Jebasyon! Oh, Diyos ko. Si Idok! Ha? Si Idok? Ay, wala pa man siya makapauli. Chay! Ginahulat gani siya namo ni Maria, Chay, si Idok! Ato subong sa ospital. Nabungguan sang truck ang iya tricycle. Ano? Oh, Diyos ko, Diyos ko. Ang basa ko? Si Idok? Oh, Diyos ko, hindi, ma. Nandito kita subong sa ospital, Chay. Ato subong dito si Isoy. Siya ang nanawag sa ako, nagugapahibal ka. Ang ginoo ko. Oh, Diyos ko. Marga. Maria. Mo si Papa mo ato sa ospital. Kamusta siya? Soy, kamusta si Ido? Kamusta siya? Ato siya sa operating room. Si Papa ko! Gusto ko makita si Papa ko! Ay, hindi pa pwede. Ato pa sa operating room si Papa mo. Ano si Papa ko? Oh, Diyos ko. Isoy? Ano nang kaintangan sa bata ko, Isoy? Ha? Ipangamuyo na lang natin nga makaluwas si Idok sa critical niya kahintanan. Hindi ko yung gusto ko mapatay si Papa ko! Maria, hindi ka maghambal sa amusinan. Dali ka mo. Dito kita sa chapel sa hospital. Ipangamuyo natin nga maluwas lang si Idok sa iya kondisyon. Subong. Mangamuyo kita. Para sa kaluwasan ni Idok. Maluwi ka man sa bata ko. Luwas naman si Idok. Luwas naman si Papa Jesus!
Hindi man pagpapahi si Papa ko, Idok. Maluoy ka man siya, ay. Luwas naman siya. Hindi ko yung gusto nga may malain nga matabo kay Papa. Palangka ko, gid siya. Hindi ko gusto nga mapatay si Papa ko. Maluoy ka man sa iya, ay. Silunela, basta buot ka nga bata, kamatian mo ang pangamuyo ko. Di buot man ko. Hindi man ko sa lawayon. Kani, pamatian mo pangamuyo ko, hindi pala Papa Jesus. Luwas naman si Papa, ay. Wala na ko gani, Mama. Matula pa si Papa sa akon. Kano maluoy ka man sa akon, ay. Luwas naman si Papa ko. Hindi man sa papabait. Palangka ko gid siya. Palangka ko gid si Papa. Luwas naman siya, Papa Jesus. Luwas na siya. Singing, I love you, Lord. Singing, I love you, Lord. Singing, I love you, Lord. Agapasang banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuura. Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay sadyang galyat, suliranin di mapigilan. Itanim mo lang sa iyong puso, kaya mo yan! Asidok. Kaya siya. Luwas na sa kamatayan sa idok siya. Pero ang iya duha katiil, ginutod gid hasta sa iya paa. Diyos ko, Ginoo ka, Idok!
Paano ang balayran nila ni Idok sa ospital? Marga, inagani subong ginapaligban ko. Nagabulig man sa gasto ang tag-iyas ang truck nga nakabunggo. Pero di, hasta san una. Hindi man manggarano ng tag-iyas ang truck. Daan na gani ang truck. Pang-tracking gid lang sa tubo. Di paano na lang gali na? Istoryahan ko gani si Basyon parte sini. Hindi man mapusla ng tricycle ni Idok eh. Bayaran sa tag-iya? Ambot, manggani sadto ah. Kay bati ko, wala ma-rehistro ang truck. Pero ginakargahan nila sa tubo. Ay, di paano galiin na? Hindi sila babayaran sa insurance eh. Doon mo amo gid sila eh. Ay. Ay, Diyos ko. Kadimalas gid kay Idok. Mayo lang kay duwaya lang kati ilang nautod. Kag nabuhi pa siya. Oo, buhi matuod siya. Pero inutil na siya iso eh. Marga? Diyos ko, nanataboy ni sa ako na eh. Anak mo, makabakot ka. Inuwa ako sa sinay. Inutil na ako. Inutil na ako. Hindi ka magkakusakot mo niya. Palayo! Palayo! Ito ka do ka man? Ipalayo sa akon si Maria na eh. Tungkol siya. Sa iya ko, nakuha ang tanan ngayon eh. Kung nga nataboy na sa akon. Diyos ko. Di malas ang bata ngayon na. Di malas yun eh. Diyos ko, Idok. Hindi ka magkambal sa nga mo sina. Ano ka man? Papa, ano sila ko sa imo? Nagrabe ka lang naangkin sa ako na. Wala man ko sila sa imo. Kung wala kang magkayabalo, ikaw ang nagdala sa di malas sa kabuhi ko. Ikaw! May pangulat na lang kapag kuha kay Lourdes. Ipabayaan ka na lang kung tani ikaw siya. Ipabayaan ko nilang kung tani na mapatay ka. Diyos ko, Idok. Ikaw ang di malas sa kabuhi ko, Maria. Ikaw! Hindi ako magtawag ng Papa. Hindi taga-anak. Nagkabati ka. Hindi taga-anak! Diyos ko! Tuod pa lang ang hindi ko matuod nga ama si Papa Itok. Na hindi ako bata. Maria, apo ko. Tuod pa ni Lola. Hindi siyang tuod ko nga, Papa. Maria. Sakiri ko. Tuod kinambal ni Papa. Hindi ako bata. Sakiri ko. Apo, Maria.
Naintindi na, Kuya Lola. Hindi makambal sa amo si Papa sa akon kung hindi tuod. Diyos ko. Makita ko sa tsura yung aking sasakon. Kaya ako timala sa kapoy. Oh, Diyos ko. Paano ko ini masugid sa imo, Maria? Hindi pa ini ang gusto gatihon. Hindi pa. Ano maninig si Idok, yaman? Lola, sagali ko sa matuod. Sino matuod ko nga, Papa? Maria. Sagali ako, Lola, pasyon. Satiin na sila sa mama ko. Pala sila? Sino si Lourdes? Siya pala ang mama ko. Lola, pasyon. Lourdes pala ang ngalan sa mama ko. Lola, pasyon. Gali ko bata ni Papa ito. Lain gani ang amay ko. Tingala ko man kalayasang tsura naman ni Papa ito. Mistisa ako. Kasaya itong. Kinatag lang ko no ako kay tatay sang iloy ko. Kag ulas lang kabalong kung sino ang tuod ko nga amay. Naging sugid ni Lola Pasyon sa akon. Tagkabakunod ko ng tuod ko nga iloy. Bakit pangatag lang ko sa iloy ko? Kalain sa iya. Niinit ko sa ila. Sa matuod ko nga papa kag mama. Maya pa si Papa itok. Ginpalanggan niya ko. Pero subong, nainit na sa sakon. Aking sa sakon tungod akong di mala sa kabuhi niya. Ako! Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulong nun kag negosanon inyong pamatian.
Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasupon sang aton matahong kag makatalando kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. Musical scoring, Elmar Payan-Bayan. Special sound effects, Jimmy Belonio. Recording engineer, Jorzal Haina. Ginsulat kag sa direksyon sa ninyo alagad, Annelie Merabel. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sometime when I feel afraid, I think of what a mess I've made of my life. Crying over my mistakes.